Sa number 3, ang pagbalik sang blue swimming crab sa US nga market ang top priority sa karon. Inisino sa kay Cabinet Secretary Benjamin Abalos Jr. sa interview sang katapos ang media sa iya sa pagbisita sa Negros sini nga Biyernes. Sang nagpadulong sa pungsod si US Secretary of State Marco Rubio, isa ini sa natalakay nila suno sa kay Abalos kag ini ang top priority. Damlag pa. Ginsiningnan ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel nga confident siya nga tigayon mabaton liwat ang blue swimming crabs ang pungsod sa US market kag natala na ang pungsod mag-submit liwat sang application sini. Ang mga concerns damlag pa angot sa pagpangapin sa mga dolphins ang naaksyonan na suno sa kay Laurel. Ginban sa United States ang blue swimming crabs ng Pilipinas adtong Hunyo bangod sa mga local fishing gear kaangay sang gill nets kag bottom pots nga nagatuga sang accidental death kag injuries sang Irrawaddy dolphins kag ang Pilipinas ang may kakulang sa tracking system. Ginabiabi naman ni 3rd District Representative Javier Miguel Benitez ang mga tika nga ginapatuman agad nga tigayon liwat mabuksan ang US market ilabi na nga ginatusman ang nagasalig sa industriya kag ganam andiri sa iya nga distrito. Well, it has been, if you've heard that Secretary of State Rubio went to the Philippines and it has been discussed as a top priority by our new president. It has been brought to the attention. I'm sure they're now working on it because of this blue crab issue. They're working on the renewal of opening the market? Yes, nasabi na po ito sa Secretary of State. It is one of the issues that was discussed. Top priority po ito. Talaga sinabi na po ito ng ating hatakamit. Sir, nalabot sa atong natabsik ang problema natin sa agrikultura sa kay Office of the President, kay President BBM, kabay pa as labi na gid sa blue swimming crab industry, malift na gid ang ban. So hopefully makomply kita from the public and private sector, buligay kita para makomply yan.